Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon. Kung hindi ginman pagpanghinas o kon pagpanaghaw sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Paginigindala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang host sini nga programa ang Pagtuon Subong. Kag sa sini nga tiyon ang ako nupod, akong partner, among aton church pastor diri sa CPAC Church, si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong adlaw sa. Mayong adlaw man, Pastor. Kag aton gina abi-abi o kon aton ginagda sa liwat ang aton mga taga-subaybay, taga-sunod sa sini nga programa sa pag-ubay naman sa aton sa pagtuon sa katapusan nga 4 ka kapitulo sang libro sang tulunan sang bugna. And that's correct, Pastor. Kag at least nakasurvive kita, Pastor. Kaya ini katapusan na sa atong leksyon bahin sa libro sang bugna, Revelation. Kag ari na kita sa ikatrising nga leksyon. And then next week, bayaan na naton ang Revelation, ang aton pagtuon sa bugna, and then bago naman nga topiko. Yes, Pastor, sa hindi pa naton gid talakayon kag aton bosision ang aton leksyon katapusan ikatrising nga leksyon akon anay tamyawon ang aton mga kauturan, Pastor. Aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi dira man sa Negros Oriental, sa bilog nga isla sang Panay, sa Guimaras, kag ang aton mga kauturan, Pastor, sa Biliran. Oo. Nagatan-aw sila si Pastor Mon Ryan Liamado. Sila niya, Pastor, tamyawaman kami diri sa Larasabal, Biliran. Kay kada Sabado ila gina-play ang aton leksyon. Kag salamat sa mga kauturan dira sa Biliran, sa Liti, sa Samar, sa Masbati, sa Romblon, sa Palawan, sa Mindoro. Aton mga kauturan sa Southern Mindanao, kag aton mga kauturan hindi lamang diri sa Pilipinas, Pastor, kundi man sa gwa sang Pilipinas. Sa aton kaiping ang mga nasyon, sa ASEAN nations, sa North America, South America, sa Europa, sa Middle East, kag bisan pa sa Australia and New Zealand. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Kag aton man, Pastor, pasalamatan ang aton mga sponsors. May nag-sponsor sa aton nga snacks after sini. May ara kita gamay nga mga ginakaon-kaon, Pastor. Aton pasalamatan si Mrs. Jonalisa Lirasan Gallego. Kag iban pa sang una nga mga naghatag man. Kag kabay pa nga padayon gyapon ang pagsuportar sang aton nga programa. So hindi pa kita magbasa sang aton sadsaran nga teksto, ako na ipangabayon si Pastor Duroy sa pagpangamuyo. Aton iduko ang aton mga ulo. May naman nga balaan. Nagpasalamat kami sa imo nga kaayo kag kaluoy sa amon. Salamat gid sining matahom kag bilidohon ng mga kamatuoran ng ginhatag sa amon Ginoo. Kag samtang magatuon kami sining katapusan nga topiko sa ining leksyon sa trimestre. Kabay pa, Ginoo, nga ikaw magabukas ang tigipusoon kag panghuna-huna agod amo gid mahangpan kag magakabuhi kami nga suno sa kamatuoran nga magaaman sa muntag-stag sa kagalingon sa imo nga malapit nga pagkari. Kag updi kami, Ginoo, ni Pastor Tomado kag ubay man sa amon mga upod man sa amon mga manugpalamati sa bisan diin nga duog. Sa matamis ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor Duroy, sa kanami nga pangamuyo. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa may bugna 21 versikulo 5. Nagasiling siya kag ang nagalingkod sa trono nagasiling, yari karon ginabag-o ko ang tanan nga butang. Nagsiling man siya, isulat ini kay ining mga pulong masaligan kag matuod. Ang Dios magapakamayo sang aton sadsaran nga teksto sa sinigid nga simana. Pastor, I will make all things new. Pagabaguhon ko ang tanan nga mga butang.
And amo ni ang saad, pastor. Sa atong sadsaran nga teksto nagsiling, masaligan ini nga saad. Masaligan ini nga mga pulong sang kordero. And now, it has been fulfilled. Oh, yes, sa sining aton leksyon. Ang aton leksyon, pastor, sa leksyon 3C, ang aton nga leksyon nagasiling duwa ini ka mga balita. Malain kag maayo nga balita. Both bad and good news. Bad news sa mga tao nga wala nagsunod kay Kristo. And it is good news sa mga tao nga nagtuon kag alagad sa Ginoo sa ilang kabuhi. Yes. Sa madugay o kung sa madali, but at least they have followed the Lamb, ang kordero. Yes. Kag amo man ni pastor ang vindication, ang anong vindication sa Ilonggo, ang sir, ano ganing vindication? Kat. Ang vindication, ano gani? Pagbalos, okay. Kag amo ni pastor ang pagbalos sang nadumduman mo sa aton leksyon sa ikalimang nga silyo nga may mga dugo sa dalom sang altar. Hindi mga dugo ini sa mga balaan inosente nga mga katawan sang Ginoo nga ginpamatay. And then ang dugo nila were shouting, how long will you vindicate us? Kagamo na ni ang sabat. Yes, pastor. Yeah, anong imundugang mo pastor sa aton introduction? Pagkalaglag sang Babylon, pastor, nagbutsilingon amo na ini ang kahulugan o kung patin nga may kaluwasan na ang katawhan sang Ginoo. Kag amo man ini ang pagtukod sa ginharian sang Ginoo nga magapadayon nga sa wala sing katugtuban. Yes, okay. And then pastor, wala gid kita sa enough nga time because aton lang gid gina sibo-sibo sa 30 minutos ang aton nga pag-review. Kadto kita sa Domingo, pastor, the wedding supper of the Lamb. Yes, pastor, I will give you the first blood. Kung anong nakita mo sa aton Domingo nga leksyon. Okay, aton hibaluan diri pastor nga ang Biblia nagasiling nga ang bag-ong Jerusalem amo gid ang nobya nga palangasawon sa aton Ginoo. Okay? Kag ang mga katawhan sa Ginoo kita nga iyang mga katawhan amo ang mga nga inagda sa kasal. So amo ni siya ang ginasiling diri kag nakita ta ang pinakaimportante diri may mga issues diri mga kauturan apang ang punto diri nga kita mangin takos masuksukan kita sa pagkamatarong sang Ginoo sa sinangation. Kay kun indi basi bala pahalino pagwaon kita kaangay sa Mateo 22 sa Mateo 22 nga may parable sang wedding. Oh, nga may isa nga wala nagsuksok sang nagakaigo nga bayo nga panapton. Nga ginhatag sang hari. Nga ginhatag sang hari. So wala gid siya sang rason pastor nga hindi siya magsuksok sadto nga bayo kay ginhatag na sang hari ang tanan. Pastor, sa practical nga kabuhi naton pastor, it is nice to be invited to a party. Much more sa wedding. Labi na gid kung ikaw maninay. Kanami gid sang feeling mo nga at least mabatyagan mo nga you are also important and you are remembered. Amo man ni pastor ang senaryo. Sa aton leksyon sa Sunday the wedding supper of the Lamb nga we are all invited. Na amo to sa imo nga parabola sa may Mateo 22 nga ang tanan ginimbitar sa kasal. Ang punto di pastor nga imbitado. So sa aton pa hindi kita amo ang bride. But we are guest of the wedding dito sa langit. Nga kag sa imo ginhambal ang asawa, ang bride sang bridegroom mo si Jesus, ang iyang bride is the new Jerusalem. Madalom-dalom ina pastor nga pag-explicar, but nevertheless amo na ang senaryo sang makita naton sa
bugna 19 size tubtob sa 9. Kag ang isa pastor nga punto diri nga sa pag-imbita sa aton pastor, we don't worry. Hindi na kita magpalibog pa kung ano because everything is provided. Siguro ang sakyanan nalin sa aton balay sugaton kita kadto sa may simbahan and then sa may reception hall and then ang bayo ginhatag na sa aton, ginpadala na sa aton. So we don't need to worry. And this is the scene, this is the scenario, the picture of the wedding of the Lamb. Yes, pastor. Amo gani pastor nga kung makadto ta sa Bugna Kapitulo 3 awahag tawag no ang mga katawhan sang Ginoo nga kinahanglan aton gid nga baklon ang bulawan no nga nagsimbolo ini siya sang pagtuo kag gugma. Ang isa pa diri ang lana nga para sa aton mata nga mo ang simbolo sang balang espiritu kag ang bayo sang aton nga Ginoo nga iyang bayo sang pagkamatarong iyang panapton sang pagkamatarong. Pastor may ara ko da nga nakita nga nasiplatan pastor na silingan. Ining ginatawag nga buy of me gold. Yes. Ang punto pastor kung kita magbakal, we need to have our own money to buy. Yeah. Kaya hindi man ta kabakal kuno ay ta kwarta. If in case hindi gid kwarta, at least mabarter ta ang aton tang mga kun anong ara sa aton. Kangay sang una. Yeah, sanay sa una nga wala kay damo kwarta, so barter ang ideya. So ang punto di pastor nga we need to buy because we are called to buy sa pagbakal. Ang punto di pastor nga ang ibakal hindi aton nga kwarta. Hindi ang aton pagkamatarong. But the idea is that we have to exchange it with our faithfulness. Ang gold nga simbolo sang kamatuoran kag sang righteousness ni sang Ginoo. Hindi na pastor balo ang ideya bala pastor nga once saved always saved. Kay kadamo sa mga teachings nga ginahatag lang ang kaluwasan. Nan, ti paghatag sang kaluwasan, may tudlo sila nga bisan hindi mo na hindi ka magsunod basta kay nakabaton ka na, luwas ka na. Nga bisan magpakasala pa kaliwat, naluwas ka na kay once nakabaton ka na sang kaluwasan. But the idea sang aton leksyon is that nga sa mabakal kita pinaagi sa aton katutom kag sa aton pag-alagad sa Ginoo. In exchange, barter na, pastor. Daw medyo barter. Ang kaluwasan nga ginhatag sa Ginoo sa aton, wala sing bayad. Pero ginbarteran ta, gin-exchange ta, sang aton katutom, kag sang aton pagtuo dira sa Ginoo. Until sa aton katapusan nga ginhawa. Yes, pastor. Yeah. So, amo na siya, pastor, nga aton ibaylo kung ibarter ang aton nga kaugalingon, no? Ang nga aton katutom. Mga siling diri pastor ang aton nga self-sufficiency, ang pagsaligtas ng kaugalingon dapat dala ibaylo naton ini. Dito sa pagkamatarong sa aton Ginoo kag mabato nato ang dugang pagin nga pagtuo kag ang kinaugali sa aton Ginoo. Yes. Pastor, wala kita damo sing panahon. Kadto kita sa Monday, Armageddon ends. Ini nga leksyon, pastor, sa Bugna 19, 11, Tubtob 16. May ari diri nga puti nga kabayo. Kagang nagasakay, may ara siya nga espada. Nga nagwa sa iyang baba. Nagwa sa iyang baba, sharp sword nga nagwa sa iyang baba. Anong buot silingon sina, pastor? This is really a real symbolical. Of course, this is symbolic. Pastor, kag kahulugan ini siya sang pulong sang Ginoo, di ba? Ang espada mo ang pulong sang Ginoo. Yes. The sharp
Yeah. two-edged Two-edged sword, sword. no? So, Kag walay liwan ini nagalaragway sang ikaduha nga pagkari sang Yes. aton Ginoo. Nga sunod ni Paul man sa ikaduhang Tesalonica bersikulo 2 nga laglagon niya ang man of sin. yep. Oh. Paagi sa iyang sa gininhawa sa iyang naghalin sa iyang baba kag sa iyang himaya. Yeah. Kaya nga itong leksyon, Pastor, nagsiling, this word is your. Kag ti ginsaad sang Ginoo nga magbandi na ugon gid siya kita upod sa iya. And this is now the victory. Amo na ni ang ginapaabot sang tanan nga mga katawhan nga matutom nga nagalagad sa Ginoo. Ang pagwa sang kabayo nga puti, simbolo sang victory sa away, patagawayan. Kaysa una, ang description sa patagawayan is through horses. Oo. And then sword. So, since it is white, it is now a symbol of victory. Yeah. Kag, may nakita man di, Pastor, nga samtang nagasudong ang mga katawan sa langit. May nakita sila nga daw kinumo kadako nga panganod. Kag nagaamat-amat dako. Kag nagaamat-amat dako. And then eventually na kibot sila nga ara na ang bilog nga angelic host. Amo galito Upod nga sa atong nagaupod Ginoo. sa Ginoo. Yes. Yep, Pastor. So amo ni ang this is the literal event nga matabo, Pastor, of which ang manog kabayo sa bugna 19 is a symbolic. Oo. It's as a symbol. So ang description niya amo nang ginasulat diri sa The Great Controversy. In short, ang Revelation 19 nagalaragway sa ikaduha nga pagkari sa aton Ginoo. Yes, okay. Now, kadto kita, Pastor, sa bugna 20. Ang una diri is about the millennium. Oo. Ang Millennium isa ka libo is katuig. Isa katuig Oo. nga katuig nga pagbakasyon. Yes, before atag na konsimo, Pastor. Mga utod aton dumdumon nga ini siya hindi ini siya ang langit, hindi biya na, Pastor, aton lugar nga pagapuy-an sa wala sing katapusan. God will just grant us 1,000 years nga magkadto dito sa iya nga vacation. puluyanan, bakasyon. Bakasyon, But it is not. Inang kanta, Pastor, nga my home is in heaven. Hindi biya ako theologically comfort mo. Kay our home is not in heaven. When heaven is just a vacation place. Para, Pastor, ikaw Pilipino, ako Pilipino. Kadto kita sa America for 1 year. America is not our place. There is no place like home. Puli kita sa Pilipinas. But at least, we will be able to see the beauty of America, the beauty of Europe, the beauty of London, the beauty of the ASEAN nation, the beauty of Australia and New Zealand. At least matagaan makita chance. Reward, award sa aton pagka matutom. Yes, Pastor. Yeah. So, amo na ang ginasiling diri, Pastor, nga ang langit is a real place. No, it is a real place kag it is also nga didto kita magabakasyon, no, sa sulod. Kag sa isa dugang dira, Pastor, ang ini nga millennium kita mangin hukom. Yeah. Magahari kita upod sa bangod nga in the perspective sa Revelation, Pastor, o kung sa Bible man, ang maghatag sang hukom amo lang ni mga hari mo, o kung maka judges, no, in the biblical perspective. But in this time, we will be invited by the Lamb, by Jesus, by God, to be part of the judgment. Kag isa pagid, Pastor, ang aton bakasyon sa langit, hindi na dal nga bakasyon, nga tulog ka lang to, nga wala ka sang imuon, no. O kun boring. O kun boring. Our 1,000 years is full of activities and itineraries. Very exciting, Yes, Pastor. very exciting. So in this, every day we will have itinerary. We have really something to do. yeah, may nabasahan ko, Pastor, nga nagasiling ini bilang mga critics sa Bible, siling niya nga kung sa 1,000 sa or kung dito sa langit sige lang ko kuting-kuting sa akon nga amo lang akong obra sa harpa daw di ko na namian. Hindi namian. Daw kaburing sila. Yes. Pero no, nagasiling diri sa Biblia that we will reign, we will judge. We will no? judge. And then ang tanan ng mga question to makita naton nga ang decision sa Ginoo sa iya nga
treat sa tagsa-tagsa sa aton kag bisan pa sa mga tanan nga katawhan kag kapungsuran sa kalibutan insakto gid ang hustisya. Kag we will be there as a witness nga ang paghukom sa Ginoo, ang pagdeal sa Ginoo sa katawhan sa kalibutan is really fair and sakto. So wala na question, Pastor, pagkatapos sa paghatag na sa Ginoo sang hukom sa walay katapusan nga kamatayon, sa paglaglag na si Panulay kag tanan nga mga malauton, wala na question ang mga mga matarong o naluwas. So kanami, Pastor, no? Every day kagi kami bakasyon, Pastor, nga almost every day bakasyon 10 days. Ang tanan nga pulo kadlaw may itinerary. May kadtuan gid, may mga activities gid, and everything is full. So hindi boring, Pastor? Hindi boring. Kung sa gani kulang pang tulog. And this is the excitement nga aton makuan kung dito sa langit. And then si Mrs. Wendy siling nga we will visit other planets. Nga wala yan nahulog sa sala. And that's it. And we will be able to know more and more about the divinity, about the triune God, about the deity, and about why Christ came to the love of God. The love of God. Ginoo. Yes. The new heaven and the new earth, Pastor. Yes. Ano ang imo nakita diri? Makita nato diri mga kauturan no nga this is really out of this world ang ining bagong langit ka bagong duta. Ang masiling ko lang, Pastor, nga may comparison ang new heavens and new earth with Garden of Eden. May parallel sila. Siguro ang mahatag ko, Pastor, dito is more than the tree of life, yes, ang presensya gid sang Ginoo. Nga ang original abala nga matuman gid nga ang Ginoo mangin kaupod sa iyang mga katawhan. Oo. Ining aton nga leksyon nga Wednesday, Pastor. This is after the 1,000 years. Sa pagtapos ng 1,000 years sa bugna 21 dos subtubutso, manaog na ang bagong Jerusalem. And then kay balo kita nga si Satanas na priso diri sa duta sa 1,000 years. Okay? Ang iyang mga kaupod, ang mga malauton patay. But when the New Jerusalem will come down, buyan si Satanas and then agawon niya. But nevertheless, ang picture, Pastor, nga that New Jerusalem, manaog siya. Kag ini ang aton kalibutan, Pastor, it will be the same earth. Pero member gyapon sang planet sa solar system and then sang bilog nga universo. But ini, Pastor, nga kalibutan is not a recycled earth. Hindi nga paro bala, Pastor, nga ang may mga bag-ong mga sakyanan subong nasiling nila nga all new bag-ong model, but hindi gid bag-o kay ila lang gin-enhance gamay. Kaging tagaan nila sing tiya mo na mga tao mo bakal bag-o nga sakyanan, pero ina nga sakyanan old model na nga ginilo islan lang gin-enhance ang mga features dira. But this one is not a recycled. It is really a brand new. It is not coming from the original. Ang original lang ang kalibutan. Nga without form. And then butangan gid sang bag-o nga mga butang diri sa kalibutan. Kag wala na gani sang dagat. So everything is new. Nga wala pa naton makita mo lang siling sa Biblia. Nga wala pa nimo mahuna-huna, wala pa nimo makita ang katahom sang bag-ong duta kag bag-ong langit nga pagabuhaton sang Ginoo. So kanami isa na, Pastor, no, sa bugay sa Ginoo nga didto kita makita tagid ang creation bala, Pastor, kung paano gintugas ang Ginoo, no? Kay amo ning issue subong mo. Yes. Oo. So suno pa sa maalam nga tao nga to believe is to see. So tuod nila, Pastor, kung gapati ta sa Ginoo, later makita tagid kung paano gintugas sa Ginoo ang bag-uhon ang ini nga kalibutan. Nga totally, brand new gid. All new. All new. Hindi lang kay pulo palpag lang tong daan kag pulo pintahan. No, it's not. It's really new, not from the original. Nga mga bulak, brand new tanan makita ta, brand new tanan. And then wala na sang dagat, kag ang kahayag is not anymore from the sun, but from the Lamb. Pastor, why nakita sang panahon? I will give you, Pastor, how
is the New Jerusalem is being described. Nga amo na siya ang manhaog. Kag ang New Jerusalem, pastor, this is the bride na. Ang asawa sang kordero. Nga manhaog na halin dito sa ano ni. Nga sa diin gapuyo ang mga balaan. Nga mga puyo ang mga balaan. Pastor pareho bala pastor nga ang isa ka bayi nagpakasal dito sa Amerika. Oo. Upod sa iya nga bana. Okay. And then gindala kita dito. Okay. Kagin parts ang guest dito. Oo. Pero this time mapauli na kita halin sa Amerika. Balik na kita sa Pilipinas. Daw amo ni ang scenario, pastor, that the New Jerusalem is coming down. Yes. How do you describe sa New Jerusalem? What amazes me, pastor, is that may nakita ko sa I cannot recall exactly, pero may nakita ko sa isang newspaper, pastor, nga ang mga bagong architect, no, if I remember it right, ang mga arkitekto subong sa kalibutan nakaabot sila sa nakahantop sa ilang hunahuna bala, pastor, nga ang ideya nga ang the best gid gali nga design sa mga syudad is square or cube. Pagbasa ko, nadumduman ko dayon ang New Jerusalem. Ikaw ba ang tsakta gid gali ang Biblia. Kay nga daw, pastor, kung ato ka sa babaw, pag tan-aw nimo kanami siya lang taon. So ang punto diri kung grabe ka na katahom gid, no? Kay ang architect sini hindi tawo kundi ang Ginoo. Can you imagine, pastor, sa iya nga foundation, no? Nga makita ta ang pila ka klase nga mga precious stones. So makita nimo sa iya pala nga foundation. Iba-iba na nga mga color sa mga precious stones. So amo ni ang ginaaman sa Ginoo para sa aton para sa iyang mga balaan. Yes. Kag ang iyang measurement is 144,000 stadia. Hindi gid ko ka anong word nga stadia. But at least that's a measurement. Yeah. Sa isa ka version, pastor, gitan-aw ko ang iyang kalabaon is 2,000 kilometers. Wow. So masulod ang Pilipinas, pastor. Bilog nga bisan ang Amerika pa. Di man, pastor, pero ang Pilipinas masulod gid siya. Yes. Ang length niya is 2,000 kilometers, ang width 2,000 kilometers. So ang height is 2,000 kilometers. Dili man, pastor, ang kuan lang. Ang wall niya is yes. Is 144 cubic. Susunod diri sa Biblia, may measurement man ang iyang walls. Ang iyang kodan. When attach ang time. Nga sa bagong Jerusalem, pastor, nga grabe gainggat, pastor, ang tanan nga mga bulawan, ang dalan bulawan, ang mga stones, precious stones. Siguro, pastor, may ininggat ni siya. Sobra pa ni sa balanghaw iyang nga itsura. Sobra pa sa rainbow. Mag-ilinggat ining mga pure nga mga stones, precious stones, and then bulawan. Yeah. But isa pagid, pastor, nga akong nasapuan dara nga we will worship God every 7th day of the week. Grabe gali, pastor, ang worship, no? Kay sa Jerusalem nag-worship sila on the 7th day. Sa Old Testament support sa aton karon, and even in the new heaven and the new earth they will come to worship me every 7th day Sabbath. Yeah. Kag ang atong pagsimba dito, pastor, sa Ginoo, labaw sa tanan nga face to face. Yes, face to face. Makita tanagid ang Ginoo sa naon. Nami, pastor, ang gawali si Jesus ang Ginoo. Ano ayan, katahom nga gagwa sa baba ang mga matahom. Ga-appreciate ganito sa mga nami nga managwali diri sa duta. Ayhan pa si Jesus ang gawali. Yes, and every Sabbath, pastor. So amo na sa aton nga pagtuon sa ligad nga kung aton i-summarize ang Book of Revelation just to one word sa isa lang kapulong, it's about worship. It's worship. Yeah. Ang worship sa beast, ang worship sa dragon, so forth and on. I-compare mo sa worship sa matuod nga dalam, sa matuod nga Dios. And this is it. In heaven, we will still worship. Gani amo na, pastor, nga diri sa duta, pasapayan lang aton pagsimba, pastor. Hindi nato na appreciate nga amo gali na ang core, ang pinakasentro sang aton nga pag-alagad sa Ginoo.
That's why mga utod, hindi gid kita mangilin nga magsimba kada Sabado. As much as possible, if we have the opportunity, hindi ta balibaran, hindi ta mangita sang rason nga hindi ta kasimba. Because this is it. Kung anong aton kabuhi diri sa duta nga nagasimba kita sa iya sa matuod nga adlaw, that's the same life. We will be in heaven, in the new earth. We will still worship God. Yes, Pastor, last point. Last word imo mahatag. Nga ang eksperyensya sa mga niluwas, Pastor, sa mga niluwas ang Ginoo dito sa bag-ong Jerusalem, amo man ni ang mabalik ang dito sa Garden of Eden. Ang original bala, Pastor, nga ang the most exciting time ni Adam and Eve is when they talk with God and walk with Him. And then may kasubong man sila, mangin kaupo na nato ang Ginoo sa wala na gid si katugtuban, Pastor. We look forward to that day, Pastor, by God's grace. And then another point nga ang New Jerusalem is beyond human description. As of now. It's really gamay lang aton capital, Pastor, 70 years lang. So Iban nga ni 50 ka tuig lang. Nganong igambol ta ang 50 ka tuig nga didto is without end. Yes, gamay lang ang sakripisyo mga otoran. Galing kay si Satanas, gina-divert niya ang atong pangunahon. Tama gid sa iya ka wise, tama sa iya ka cunning, tama sa iya ka meticuloso sa pag-divert sang aton attention sa pag-worship sa batuod nga Ginoo. Kay kung magbalaan niya maghimo kita sila, sigurado ang atong kaluwasan. And Satan does not like the idea. Yes, mga kauturan, wala ginamon siguro mahatag sa inyo ang pinaka-bottom, ang pinaka-dalom gid, pero amo na hatag ni Pastor Duroy sa inyo ang bird's eye view sang aton leksyon bag-ong Jerusalem. Kag ang pagbalik sang Ginoo, ang pagkasal sa iyang nobya, kag ang katapusan sang kalautan diri sa kalibutan. And I hope nga at damo sang aton nga natun-an sa aton nga leksyon sa bugna, kag wala na kita sa sunod nga semana, hindi na bugna ang aton tunan, hindi na Book of Revelation. Bag-o na, it's about family matters, family issues, and hope nga sa amon bilog nga trimestry we have shared na may nahatag kami sa inyo, may nadugang kami nga mga pagtulunan kag kamaturan kag bag-o nga mga insights nga amo nahatag sa inyo that will make us more ready for the coming of the Lord. Amen. Yes. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, salamat gid nga ikaw upod namon sa katapusan sini nga trimestry sa amon nga pagtuon sang leksyon halin sa bugna. Kabay pa nga may madamo kami nga nakutlo kag magahatag sa ini sa amon sing kalig-on sa pag-alagad sa imo. Agod mabato namon ang padya nga walay katapusan. Kag magapuyo kami upod sa imo sinang bag-ong langit kag bag-ong Jerusalem. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunod. Amen.